Nagaproblema bala kamo sang kwarto para sa Pebrero 14 kundiin kamo mag-ayod kag mag-indayon? Nagaproblema bala kamo sang hotel para sa Pebrero 14 para kamo maayagan? Pues, ari ng solusyon sa problema ninyo ang hotel. Labing bago kag dalag ko ang diskwento. Pero sa pag-istoryahan ng ilang promo kag diskwento, manamyawan na kita. Mga taga-Ilog, Negros Occidental mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa maayong kahimtangan. Kag madamo yung salamat sa inyo ang paglantaw, kag pagpadang yung pagsuporta sa akong yung mga videos. Halong gid kamo tira. Bag-o bokas nga hotel. Ang hotel, labing kag dalag ko ang diskwento para sa Pebrero 14. Gani kung kamo gusto magpabalbal, ano pang ginahulat ninyo, magpabook na kamo kay basi mawad-an kamo. Hindi ko na pagpadugayon kag aring mga offer nila sa ilang mga kwarto. Una nga offer ang standard room. Para sa standard room may ara kita sang 10% nga diskwento. Para sa nagka-budget, para gid ini sa inyo, para makabalbal na nakatipid pa. Kung kamo interesado, siguraduhon nga samtang nagauyog sang inyong ayod, wala sang iras nga magkalahulog. Kay kon ina matabo, hindi lang inyong atubangan ang magkatol, kunding bilog nga kalawasan ang inyong kaluton. Gani kon kamo interesado, go pabunal kag isyagit ang kanamit. Ikaduha nga offer ang aton nga deluxe room. Para sa aton nga deluxe room, may ara kita sang 20% nga diskwento. Sa deluxe room, may ara na kamo sang free breakfast. Kag ang breakfast, nilaga nga mais ang pamahawon ninyo. Gani kon interesado, sa Pebrero 14, inang monarkiya ipatukob sa Cobra. Pero siguraduhon nga kung naga-enjoy kag nagapanamit kamo, iugtom ang kanamiton kay base sa basketbolan bation ang imong singgitan. Ikatatlo kag pinakabongga nga offer amo ang premier room. Sa aton nga premier room, may ara kita sang 50% nga diskwento. Pinakabongga kag pinakadako nga diskwento sa mga kwarto. Ang premier room, soba ang view. Kag ang pamahaw, banana queue. Gani kon kamo interesado, antes magsulod, may pa-warning lang ako. Manabi-nabi sa mga kama-kama, may pa-excuse me, kama-kama. Kay base sila ang inyo matandog. Kag ang pitoy ni Manoy magbanog. O kung ang munay ni Manay magbuad-ad. Pero kung sigurado na kamo, go ipabook kag magpabalbal hasta magdiliwal. Kung interesado, pabook na kamo kag hindi gid magkalipat sang proteksyon ninyo. Kay base subong happy kamo kon magbusong dako ang problema ninyo.